Sa number 8, ginsugura na ang paghatag sang bugas sa mga senior citizens nga wala sang pensyon. Masobra sa 3,500 ka mga senior citizens nga nag-edad 65 pataas ang tigayon nga nakabaton sang napulo ka kilo sang bugas Webes gikan sa syudad sa Bacolod. Kini kabahin sang programa sa gobyerno nasyonal sa bagong Pilipinas bawat bayan makikinabang. Kung sa diin 94 million pesos ang kabugusan nga pondo nga ginpain para sa Bacolod City. Sa record sa syudad, mayara sa 94,000 ka mga senior citizens sa Bacolod, yara pa lang sa masobra 20,000 ang nagabaton sang pensyon. Ginsiling ni Attorney Martico, Secretary to the Mayor, nga nagapanghatag ang sang among nga bugas sa barangay Sumag, kag barangay Kabug, kag subong naman sa barangay Alangilan kag Banaco. Ang putom sa mga kwalipikado nga benepisyaryo sa programa ang makabaton sa napulo ka kilo nga bugas kada duha ka bulan tubtob sa Disyembre sining nga tuig.